Ta. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga tagpalamati ang atong pagpangamusta sa inyo sa sininga hapon. Kamusta ang inyo pagpaniyaga? Kag syempre, kamusta man ang inyo adlaw? Ari naman inyo kubos nga lagad si Tito Wilma para sa Biyernes nga edisyon sa This is My Life, Nobyembre 19, 2021. Atong hambala pangamusta lang kita kay ti ano balagin kapoy kamo sa inyo hilikuton humalin kay na sang aga anong ginihimo ninyo. Importante is busog ang aton tiyan para kita makafunksionar iya normal sa atong sa trabaho bilog nga adlaw, ha? Sa mga ara sa atong tag sa kapuluyan, maayong hapon sa inyo. Sige, pulo pa huway lang kamo da ka mag-relax. Apiyong-piyong dabi matabi. Samtang palamatin, nag-upag kay Tita Wilma sa ilang mga radio. Ada kita up the night sa 684 kHz. Tikon na ada kamo da nagapamati, pero gamit ninyong inyong mga cellphone. Ara lang kita, kung may data. Up the night kita iya sa Facebook Live. Sang face sang Aksyon Radio Bacolod 684 amo nang amon sa nila na Facebook page. May live dira of the night kita ni Tito Wilma tugtugtak na alas stress. Pero pwede man kita maka-of the night pagi sa YouTube. Search nyo lang sa YouTube ang Aksyon Radio Bacolod Live. Pero syempre, may mga natipo naman amon ng mga balita ara lang sa amon sinia website. Pwede ninyo mabisitahan pagi man sa pag-login sa www.actionradiobacolod.com.ph. Gani sa kutob sa manabutan sa aton sinipagpangalagad karon nga hapon. Magluwas diri sa Dekbanos ang Bacolod probinsya sang Negros Occidental sa central nga bahin sang Negros kagirawan sa Negros Oriental bugos nga isla. Kag sa mga kaiping manaton nga mga kaislahanan, relax lang ka mo dira sa kutob sa manabutan sa ating pagpangalagad. Diin man sa Pilipinas, diin man sa Pilipinas, diin kaman nga bahin sang kalibutan na labuton kagid sang amon mga balita kag serbisyo. Gani relax lang ka mo dira. Siyempre sa sinimang nga hapon, aton man liwat antes ipahinumdum sa inyo kag i-remind sa inyo ang mga health protocols tungod sa pihak sang aton nabatyagan nga kalipay sa karon tungod sa paghaganhagan sining mga kaso no sang COVID-19 ang pandemic nga aton ginaaway sa piyak sa hindi natin makita apektado ang tanan. Medyo ang iba nagakalipay kag halos na nagabatsyag naman sang kalangkag tungod sa paghaganhagan sining virus nga ini. Pero ang aton sini pagpahinumdum sa inyo nga paghalong sa gihapon ang paggamit sang face mask. Hindi na nato nila pagkalipatan. Ang face shield, kung pwede pa lang, pero actually ang ato naman mga lokal nga gobyerno magluwas sa ito na gobyerno national nagpabutyag na pagi sa National IATF na hindi na pwedeng hindi na kita makagamit sa face shield pero nakadepende naman sa mga LGU ang atong sini mga lokal nga gobyerno. Sa ito naman mga lokal nga gobyerno may ara man nagapabor, may ara man din nagapabor pero ginatugyan na lamang nila sa mga establishmento ang paggamit sa face shield. Depende sa ila kung pasudlo nila ang nagagamit sa face, sang wala face shield.
Kung pasudlo nila ang wala face shield, depende na sa ila. Kita iya nga mga ordinaryo kag mga ultimo nga Pilipino nga pumuluyo. Masunod man ang taya kung ano, kay ti wala ta na mahimo kun mo na may masulod kada ka may baklon ka or makaon kada kang hindi tayo pwede hangin alang-alang magmaoy kita iya no gani masunod kita sa ano man magkapaayo pa sa aton pero depende man na iya sa aton text sa kakaugalingon kun bala ano ang aton iya himuon makabulig dako para sa aton to pero padayon man si Tita Wilma nga magapamangkot sa inyo tapos ng ano Tita Wilma tapos na ang pagpabakuna baw Ginoo ko na. Kita mo din na subong makita. Kahit nga ang mga minors natin 12 to 17 years old, ati upod mga ginikana nila, if not guardian nila, tita or tito nila, lola or lolo nila, nga mong nag-upod sa ila sa pagpabakuna, kadamo, baw, nagadubok sila, na kadamo sang nagpila sa pagpabakuna. Hindi kayo nagpa-second dose ko kay namunan. Kita gid naton. Kag nabatyagan naman naton ang kalipay. Especially sa iton sa ni mga young ones, na? Ang aton sa ni mga senior citizen. Lipay man taing, dahil damo man sa nagasabat sa panawagan sa karon. Kaya nga, hindi na bala para sa kay sino, hindi para sa ila, hindi para kay sino, kundi para mismo sa aton kaugalingon. Kag para gid sa tanan. Yung mga nakakumpleto na sa ila bakuna, nagahulat naman sila sa booster para man sa ila. Pero kabaluman kita nga ginapatigayon sa karon una ang booster shot para sa ating mga health workers. May ada man plano para sa mga senior citizen kag sa mga may comorbidities. Bantayan ta naman na kung saan o ina. Na bantayan naman natin ina kung saan o ina patigayunon pero sa aton mga wala pa bala makapabakuna kulang lang gid na sa inyo sang kaisog sang buot kag sa pagpati no pagpati sang makapaayo kag hindi makapaayo galing kay daog mo sang epekto sang adverse effect sang bakuna sa lawas ninyong inamambatian yung mga istorya ninyong amon epektuan mo naman tidayan nyo man pati pero kung lang tawon okay man lang may protection nami man tani istorya na tungod sina pero nga ito yung oras alas 2:01 na wala gid kita dira mahimo ti sa inyo dira iya lugar ano nila masanaaw ang inyo kalibutan or ano pero nga sa update man sang aton sa ni pag-asa ang aton sa ni Weather Bureau, may LPA na ining LPA katapusan ina iyang nakitaan sa bahin sang Vera Catanduanes 205 kilometro. Ang northeast monsoon naman o kung ang hangin nga amihan amo na iyang mabatyagan sa bahin sang Northern kag Central Luzon. Tidiri naman sa aton sa Western Visayas, dala na ta diri sa Negros kag Bacolod, ano, magaluumon ang aton sa nikalangitan may ara man mga lapta-lapta nga pag-ulam tungod sang localized thunderstorms. Di ba latitawe? Oo, titaob ya. Ang taob kay na alas 11:29 kay ina sang aga. Taob ba subong ang kadagatan iya sa Negros? Magahunas karon ang hunas kainas ang kagahon. Alas 5:22 iya ang hunas kainas ang kagahon. Si Haring Adlaw nagbutlak kay na mga alas 5:40 na magatunod siya. Alas 5:40 na siya nagbutlak. Timprano naman siya karon matunod. Alas 5:18 madulom na ang aton sinipalipot. Ay ho. Pero sige lang, mugi na siya. Ang temperature range naton sa Isla San Negros is from 26 to 31 degrees Celsius. Pero kung balikan, tatog lang booster shots bala, may nasiplatan ko nga late mo nga update nga nagasiling iyang posible maumpisahan next year. Ang paghatag sang COVID-19 booster shots sa general public. Dala na tadak at area sa general public mo. Suno ina sa vaccine experts sang gobyerno. Ti ang hambal ni Dr. Ronchin Solante,
prioridad iya sa karon, kabalugi kita na kay bisan kita nag-update na sa mga balita. Prioridad sini booster shot sa karon ang mga ito mga health workers. After sinasundan sa atong sini mga senior citizen. Pagkatapos yes sundan sa aton diba, mga senior citizen, kag yes sa mga may comorbidities. Ina mga ginatawag nga comorbidities sa mo na may mga masakyat, no? Pareho naton na. Kita isa sa mga priority dira na. Pero hindi pareho sa iton mga health workers, pwede man nga hindi pagpasugtan ang mga ordinaryo nga pumuloy sa pagpili sang brand kinahanglan gid sa bakuna nga tuslok o ibakuna sa ila iya nga booster shot. Gali. Hindi na pwede kung ano iya nga bakuna pwede na magamit as booster shot. Okay. Ginumpisahan na sang Miyerkules. Kalakip man sa unang nga nakabaton, syempre, mga sa ospital, di ba? Kag bantayan, mga senior citizen, ginabantayan man sa karon ang guidelines na nga ginadihon para sa paghatag sang booster shots sa mga seniors, mga senior citizen kag sa mga immunocompromised o kuno mo nga mga comorbidities, may mga ginabatsyag nga ginapaabot naman mga umpisa iya masunod nga semana. Bantayan gali ang National Vaccine Day na November 29 to December 1. Mga anak sa mga wala pa makapabakuna, ano pang inyo ginahulatan na? Kag magluwas na, sige na, updan tanan na para nga matapos na ang tanan. Kag mangin malipayon kita tanan. Kag syempre, ang natungod naman, nakakuha man ni sa iton atensyon. Di ba na, nangindak ko ini nga balita para naman sa tanan ang report or ang balita ng spiritual advisor ni Presidente Rodrigo Duterte nga gintawag na siya founder sang Kingdom of Jesus Christ na si Pastor Apollo Kibuloy na pasakaan siya kaso nga sex trafficking. Ang ginpabutyag naman sa US prosecutors nga ginagamit suno sa ila ni Kibuloy ang mga bata nga babae nga makighilawas sa iya, makigsex sa iya. Nasaad pa sa 74 pages sang indictment charges nga may ginapadalagan nga sex trafficking operation ang kampo iya ni Kibuloy. Kag ginapaandaman ang ini mga kabataan nga babae nga nagaedad iya 12 anyos. Di ka mga bata-bata pa, no? Kag kalakipan sa ginpasagaan sang kaso ang duha ka US-based church administrator. Wala pa man reaksyon na ginahulat pa man kung anong sabat ni Kibuloy angot sa ini nga issue. Kagabalo kita nga sining si Pastor Apollo Kibuloy, suod gid ini nga aban or close friend ini siya ni Presidente Rodrigo Duterte. Bantayan natin ang development angot dira. Yes. Okay, alas 12 na. Sa ito man dira mga kauturan, ang mga nagakinanglan sa mga preska kung mga mataw mga bulag, lang sa gihapon, Johnny and Christine Flower Stand sa likod sang Bacolod Bay. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa
sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Okay? Sa mga nangarada sa landline sa nag-upod sa itong sa landline. Hi and hello lang dira. Good afternoon sa inyo. Ada daw si Sir Melili Oligo. Wow. Good afternoon lang daw, sir. Tawe, good noon. Live sa This Is My Life. Siling ni Sir Melili. Sa Bunny Cafe. Dira sa may Tangob. Hello lang dira sa inyo, tenan. Ana, sinoro mayong hapon action, Tita Wilma. Mayra Ramo de la Cruz. Mayong hapon, Tita Wilma. Salamat man sa imo. Dira man sa may handumanan, ara si Rufino Eregabino. Good PM action, Wilma. Monitor from handumanan. Kay Hison Sarona, Hison or Gison na good afternoon, Tito Wilma. Watching here live from Recreo, Pontevedra, Negros Occidental. More power and God bless. Tawe, patamyaw kay Ma'am Vanessa Starmeo, kay Chinky Relegdon, kay Noela Mar, Alex Montesa, kay Marilyn Tibag, halini na kay Sir Melali. Salamat, kid Sir. Nagapamati kami live sa imo, Tito Wilma. Mayra ni, no? Si Mayra ini. Sing Barangay Balabag, Sakop Sangla, Carlota City, Tita Wilma. Salamat din sa inyo, dira. Carl Kenneth Caniete, mayong action, Wilma. Mayong. Okay. Tita Wilma, hindi na to siya. Action, Wilma, mayong hapon. Lihog wit sa mga pumuluyo sa Barangay San Jose. Ibi Magalones, salamat, Gid. So, Welms, lihog lang tayo tamyo kay Tatay Butsoy ng Luz nga panghugas. Yes, panghugas pinggan. Kay nagapamati kami live subong sa Wilma. Salamat gidira sa inyo. Ay hinahinay sa paghugas ng pinggan. Kaya basi kung magalahulog kang mabuka, madamo gid na. Afternoon ta Wilma, pakigwit lang kay Keith Luwel Pabalan, kay Ma'am Janice or ang Saitadel, Amar Niki Pahilagaw, kaga Buena Vista, kaga sa Buena Vista Emergency Hospital. God bless po, keep safe. Ito Wilma, salamat din sa inyo, tenandera. Ana Sinoro, action Tito, we pray always for our safety. Wow, thank you, Gin. Makapabasko gina sa aton prayer. Basta kita nag-isa kag nagahugpong. Tawi present, always gid kami diri sa my Silent Homes. Gihapon, Telma Iguico, Lydia Bibong, Jennifer Cagrusita Villaruel, sa may Purok Paho. Salamat. Stay healthy always. And God bless you always, Tito Well. Likewise, Ma'am. Mary Grace Eugenio Formin.
kamusta na ikaw mayong hapon sa imo? Thank you, Kit. No, kag subong man kay Armando Cabiles from Canada. Yes, sir. Good afternoon lang na sa imo. Ada man si Homa Lumina, kamusta lang ikaw? Thanks for the smile and thanks for the heart. Pamo ka na. Present. Okay, nabasa ko na ito, ma'am, ang imo sininga message. Miss Margie Haniva, nangagaw po ba sa itong sa sininga hapon sa itong dira mga kapamilya, Miss Marge, mayong hapon lang sa tanan-tanan gid. Inday Monedino is watching live. Ay, nag-upod man siya sa itong sa sininga hapon. Si Inday Marilyn Tolosa, yes. Isuon, tadi sila balasapya, ara sila. Marilyn Tolosa, good afternoon, Tito We. Yes, salamat, mine. Good PM, Tita Wilma, watching live from Magdugo, Toledo. From Magdugo, Toledo, no? Sa Cebu City. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio number 1. Thanks, Gid, Johnny Templado. Thanks for the big heart, Ana. Okay, salamat, Gid, sa inyo. Mga anak na ito, at least bisan paano ba na appreciate ginito ng inyong sininga pag-upod sa ito every afternoon dili sa This Is My Life kag sa Action Radio sa bugos iya nga adlaw. Sakop. Nagapamati kami live sa imo may ang ano kuno silang barangay Balabag sakop sang La Carlota sa Tita Wilma. Okay, thanks for the info. Salamat, Gid. Kag okay, salamat, Gid. Thank you, Gid. Jolinda Gonzalez Aguilion. Mayong hapon lang dira. Kag madamo gid nga salamat. Inday Blaza. Kay Milita Melo Tindo, salamat man. Okay, balikan lang na ni Tita Will, mga ibang pagin na ito nga mga great news. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampa sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ang may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa action tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, aksyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi tinagaman-apat kumansaka ang tubig. Actually, ito po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayara sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon.
Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ulan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ulan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala Kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ulan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ulan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tinagaman amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po di ba medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita. Action Radio, Philippine Standard Time. Mayong hapon anay dira sa East Homes 4 ba? Mayong hapon salamat gid na East Homes 4 sa may barangay Mansilingan kay Nena Guardamo. Mayong hapon lang na kay Nena Guardamo kay Inday May sa Bugusman nga Panimalay. Madamo gid nga salamat suki sa Action Radio. Nagpabakuna ni siya kagina. Kaisog-isog gid sa iya. Pila na iya edad 76 years old. Imagine ha. Hindi bala na Virginia Manihable, no? Si Virginia Manihable dira naman sa may Camp Amber, sa may Don Salvador Benedicto. Standby lang si Tita Wilma magabasa sa itong sulat sa Sininga Hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhisang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, kagagatong pagkabasahon nga sulat sa Sininga Hapon, halin kay Donita. Ang sulat ni Donita nagasiling, Dear Tito Wilma, maayong hapon kids sa tanan. Halin sa mga nagapamati sa ila radyo as this sa online sa This Is My Life sang Action Radio Bacolod. Baw as mention, no? Hindi lang ni Herumiano naka-online na naka-radio pa. Ang mga taga-ibi magalon na pagidira, no? Tita Wilma, ako gali, si Donita, ina lang ang itawag sa akon. May problema man ako para ho sang iban nga ginikanan parte sa ila mga kabataan. Nga abala, baliskad na ang mga batasan sang kabataan subong. Nga abala nga sila nang dapat masunod, kag wala na sang respeto sa ilang mga ginikanan. Lain na sila sa panahon namon. Tungod. Tulukon ka lang sa mga ginikanan mo sang una, sunod ka na, wala patingog. Kagdako ang pagrespeto namon sa ila. Tita Wilma, isa ako sa nagabatyag sang kasakit kag pag-antos tungod sa kakulang sang respeto sang akon bata. Kag nagahambal pa lang ako, ginabaraya na. Do para ko bala nga, ginaupdan ang paghambal ko, kag permi, ginakontra. Wado kasakit din man sina. Tita senior sa dezena ako. Pero, wala ko gid nabatsyagan nga ginarespeto sang kaugalingon ko nga bata. Sakit gid ba tiyagon?
nga kung ginatudluan mo or na nag-a-advise ka sa iya, siya pa ang maakit. Ginapasensyahan ko na lang. Kay hindi ko gusto nga magsinggitanay kami. Kay makahuluya man sa amon, mga tupad balay. Isa pa, hindi gin man siya gusto nga mamati. Gani wala ako sang mahimo, kundi magsulod na lang sa kwarto, kag magpangamuyo. Kag pangamayon sa Dios nga buksan ang balatyagon sang bata ko, kag mapensaran niya nga sala ang iya ginahimo. Para mapensaran man niya nga kung ano ang himuon mo sa ginikanan mo, himuon man sa imo, sang bata mo, sa maabot nga adlaw. Kag dira pa lang niya mabatyagan ang kasakit, kag kahapdi sa balatyagon sang isa ka iloy, nga makaangkon sang bata pareho niya nga batasan. Huo gali, Tita Wilma, timprano pa ako nga nabiyuda. Gani, ginbayaan ko siya para nga mag-obra sa abroad. Nagdako siya sa pag-atipan sang mga utod ko. Subong ko lang napiansaran nga sa karon nga panahon, lain na ang pamatasan sa mga bata, kag wala na sang mahimong mga ginikanan, kundi ipangamuyo na lang sila. Kung hindi, sigurado, singgitan, awayon, wala katapusan nga pagbaisay, tungod sila permi ang husto. Sa pamatsyag mo bala, Tita Wilma, hustong ginahimo ko nga ipangamuyo nilang ang bata ko nga kabay bag-uho ni Lord ang iya batasan? Isa balaayhan, kaadlaw, mabukabugtaw na lang siya. Kag ako man, nga may pagrespeto, kag pagpalangga na sa akon ang bata mo. Ang bata mo na ina nga mga palamangkutanon, kabahin gid permi sang akon pagpagamuyo. Hulat lang ko paagi sa pagpamati sa imo na tungod sa akon sulat. Nagapasalamat, Donita. Sa atong dira mga ginikanan nga nagapamati karon nga hapon, mayong hapon. Salamat man sa inyo pag-upo diri sa This Is My Life. Salamat man sa imo Donita sa pagpakigambit sa imo istorya sa kabuhi. Kabay nga ining istorya ang iban nga ginikanan sa karon. Maka-relate man sa imo sinisitwasyon. Maka-relate man sa imo sitwasyon. Una sa tanan ginadayaw ko ikaw. Tungod sa imo malawig nga pasensya, tungod man sa imo pagpaubos sa bata mo. Masakit lang batyagon sa ginikanan nga wala ka makabatyag sa ginatawag respeto na sa imo bata. Isa lang na bata mo, di ba? Porti ka sakit, matulo lang luha mo, hindi ka lang magtingog-tingog, suluhon mo lang, balatian mo pero tuod na. Sakto na siya, pero kinanglan i-pour out mo na. Kung hindi man sa mga utod mo, sino man yung suod mo nga abyan, kung may ginikanan ka, much better. Pag sa ginikanan mo, nga makabulig sila lumpay sa imo sinian. Actually, wala ka nag-isahan nun sa among sinang sitwasyon. Madamo sa mga ginikanan nag-experience sinasubong. Pero hindi tanan nga kabataan, pareho sang bata mo. Kag makita man naton bila kung kaisa, kadamo ni sa mga factor mo, no? Damo ni mga rason kung nga aamo sining naabdan sang imo bata. Nakita naton sa last part ng sulat mo nga
naglakat kagali sa malayo nga lugar. Na nagtrabaho kagali sa malayo nga lugar, ginbilin mo siya sa imo mga utod. Isa na inasang dako nga rason kung nga amo sinang resulta sang imo bata. Kulang siya sa paggabay sang isa ka iloy, kay manlain utod-utod, tiya-tiya yaman at tuod, utod mo man tuod, pero lain ang iloy nga nagagabay sa iya sini anak tubtob sa iya pagdako. Ang ginatawag bala naton nga maayo nga pamatasan, ang values nga ginapangita naton sa aton kabataan, hindi na makatilingalan nga hindi naton makita. Ang moderno nga teknolohiya sa karon, isa ka dako nga impluwensya. Ang iya sini nga mga friends, amigo, amiga, ang ginaupdan niya kung mga ano nga mga klase, maka-impluwensya man sang dako sa iya, kinaiya, sa iya pamatasan. Hindi na siya lahog-lahog, di ba? Hindi na siya lahog-lahog. So, isang ina sa mga rason nga dapat man natin i-considerar kung nga amo sinang naabdan sang imo bata. Tuod gid ba na nga mga kabataan subong kalabanan, makita na iton, wala respeto sa ila ginikanan. Bisan makita mo lang sa dalan, bisan sa ato na lang siguro, no, tagsa-tag sa kapuluyan, buwa ka mo sa inyo balay kung magsirom. Kita yan na dala patanay sa henerasyon sa nga ginikanan naton sang una sa mga kabataan nga kita ang ginikanan sa karon nga bisan kilala man naton kag sa hindi, masugata man naton sa dalan, maka pangayo kita sa katakuran na isa ina sa mga maay nga mga pamatasan mo. Mayong gabi, mayong aga, bisan gaya maglakat-lakat kami, mayong aga, makayukom ka na kung bugnuhon ka sang kabataan, subong, makasiling ka, tudloan yun sang ginikanan niyo mo. Makabalo magpasalamat, yes, salamat gid ta, salamat gid ma, salamat nay, nadayawon mo pa na, pero subong, may ara nga kabataan nagasaka sa balay sang iban kasi nga let's say mga migo-miga nila kadto kay may kadtuan sugaton sa inyo sinibalay di kay magasilingan tama yung gabi da or hi ta hi to di ba masiling lang ta ara si ano malakat kami wala gani why di kabati nga mayong adlaw da or mayong hapon da makita na nato sa kabataan subo may mga ginikanan nga nagamoldgid na sa ila sini mga kabataan. Nga bisan sa ano nga mga pagbago sa ila kalibutan, sa ila pagtubo, ang mga maayo nga mga values nga ginatulo sa ginikanan, madala nila sa ila pagdako. Kabudlay gid siya. Kag makitaan gid may ara gid mga ginikanan damo, ginikanan nga mga naka-share bala sa imo nga maging istorya. Kabudlay gid sa kabataan. Kanabaw hapaw nga pagpalangga ginapakita nila sa ilang ginikanan amay pagkiloy. Pustukid ka. Baliskad ng dalagan sa kalibutan subong. Yes, pustugin na iya Inday Donita. Kaya nga kalabanan subong do ang bata mo pamahari sa sulod sang balay, di ba? Ang bata pa ang masunod sa sulod sang balay kag kung kisa sila pa ang nagatudlo sa ginikanan instead na silang tudloan. At paghambal ka lang, hindi na amo niya ho. Hindi na bala nay, amo niya. Tuod na siya, Inday Donita. Pero may mga ginikanan nga, may mga kabataan gid nga ang pagtahod sa ginikanan ara gid. Di ko ikaw nga ginikanan, ang imo naman nga pasensya, amo lang niyo imbis nga isa katapak or 1 foot, isa lang ka inch, away gid ka mo ya tutuod ya na kung patulan mo lang gamo gid ya hindi ka mo mag-ininchi dahil sa sulod sang balay kag makigtakos pa sa inyo ng mga ginikanan wala bugnuhanay tuod na I know nga kay damo sang ginikanan nga maka-relate sa siniiyang nga sulat nga ginpadada ni Donita
Mga anak, hindi lang maglain ang inyong mga buot, pero amo inang kamaturan. Wala man kamo gina-generalize ni Tita Wilma, kay hindi man tanan sa mga maigo lang. Ang isa lang gid ka mahambal naton, ang pagtahod o ang pagrespeto sa aton ginikanan, pinaka-importante dere sa kalibutan. Ano man ang panulok ninyo, manubo man ang ginikanan sa panulok ninyo, pero kinahanglan tahuron nyo gid, respetuhon nyo gid. Kag tandaan nyo nga sa uli kamo mangin ginikanan man, kag kun bala sa inyo inahimuon sang inyo mga kabataan, ano ang inyo sinabatyagon. Right? Yes. Kaya kung ano ang imo ginahimo, amo man inang himuon sa imo sa uli mga anak. May swerte ang anak mo, Donita, tungod malawig ang pasensya mo, painumuron itaw. Ha? Pero sobra na ina, kung ako lang palang tawon, hindi na naiyahos nung ginahimo iya sa imo. Do pareho ba lang nga nalimtan niya nga ikaw iya, iloy niya, kag bata lang siya, pasundon kaniya sa iya gusto. Wala niya gana pamensar nga wala na siya sang amay, naglakat ikaw sa iban nga pungsod para matustusan mo ang tanan, ginantos mo nga mapalayo sa iya para nga mahatag mo ang kinahanglanon niya kag matagaan mo siya sang maayong edukasyon, preparasyon para sa iya maayong nga palaabuton, di ba? Ay ho. Ari na lang sa wasyon ni Tita Wilma sa imo, Inday Donita. Sino man ang nagpadako sa imo bata? Sino man sa mga utod mo ang nagbatiti sa bata mo nga ina? Kag makita mo nga close siya dira, mangayo kabulig sa iya. Alalay lang, not necessarily nga mabalik sa imo kung ano man ang iya pagtamod sa tiya niya, hindi. Nga maalalay lang para nga maghagop man siya sa imo. Kag mapabatsyag man niya ang iya pagtakod kag pagrespeto sa imo. Nga para ba naman painchindi man sa nga nagakasakitan ka sa ginahimo? Ha? Nagakasakitan ka sa ginahimo niya sa imo. Kag ipainchindi sa iya nga ginikanan ikaw kag ang ginikanan dapat respetuhon, dapat tahuron kag dapat palanggan. Kung sino man sa ila nga utod mo ang nagpadako sa imo. Ay ho, tandaan mo lang Inday Donita, ang sekreto sa atong sanikabuhi para nga i-bless mo nga atong sila mga kabataan kag makaangkon sa maayo nga kabuhi sa palabuton. Abi na, ang pagrespeto, ang pagtahod kag pagpalangga sa ginikanan. Ara na iya na pagkit sa aton Biblia, sa kasulatan, balaan nga kasulatan. Na? Nabutang ginadaya nga respect your parents. Children, di ba? Ara na gina-memorize na nga verse ang atong sa mga kabataan. Di ba la? Respetuhon kag palanggaon ang imo iloy kag amay para nga grasyahan ikaw, i-bless ikaw ni Lord. Kag ano gani, hindi ikaw mag-angkon or maka-experiensya sa kabudlayan pag-anto sa kabuhi, kundi ang imo ma-experiensyahan sa palabuton among ang grasya nga hatag sang Ginoo sa imo kag i-bless ka gid niya. Ang utod mo nga nagatpan sa iya makabulig sang dako sa imo. Palangga-alang ang bata mo, hindi pagtalukdi. Bilang iloy. Ano bala ang iloy? Ang iloy mainantuson, mapainubuson, mapinatawaron, mapinagtanan. Ara, bertod na isang isa ka iloy para sa itong sini mga anak. Kag hindi kaya magsilinga amuna na perdubal ang bata ko, hindi na ko kasarang sa iya, dear. Hindi. Ha? Kay hindi na iya trabaho, kundi sagrado nga responsibilidad naton ina sa aton mga kabataan. Hindi tayo kasilinga ma-resign ako bilang ginikanan para sa bata ko. Hindi na ko masilinga surrender na gid ko. Kaya nga, wala sang ginikanan or wala sang ginikanan nga makatalikod bilang ginikanan sa kabataan. Kung ano man, ang aton mga kabataan dali sa kalibutan sa labton, ito din sa piyak nga kinabuhi. Gani, sa kutob sang aton masarangan, never say, I surrender bilang ginikanan.
saluro nato ng tanan, batasun nato ng tanan, himuoy nato ng tanan, nga mabuligan naton sila nga makataka sa ila sa sitwasyon. Kita na lang na iyaway sa iban nga tawong makabulig sila sa aton mga kabataan kundi kita. Ipangamuyo naton sila. Kung hindi naton masarangan physically, ang pagbulig sa ila. Dako ang mabulig sa pagpangamuyo naton para sa ila. Lawig naman ang dinalani, Tito Wilma. Sige, yun ko na ako malawig pag na, no? But anyway, kabay pa inday dunita, nga bisan paano, nakapahagan-hagan kita sa imo sa sitwasyon. Wala ka nag-isahan nun sa among sinang klase sang kabuhi. Madamo, imo isa lang. Ang ibang 3, 4, 5 kabataan, puro perdubal na nanggamit sa mga olds, no? Puro salawayon. Pero sa sinang mga madamo nga salawayon, may ara ginaya isa nga binhi nga maayo. Sa tanan nga maayo, may ara ginaya binhi nga salawayon. Amo na siya ya ang irony sa aton kabuhi diri sa kalibutan. Okay, enough na Tito Wilma. Pwede ka mo makapadala sa inyo sini mga sulat istorya sa inyo kabuhi. Diri sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, Will Rose Building, Burgos, Luxon Streets, Bacolod City. If not naman sa aton sini personal account, search nyo lang sa Facebook, Wilma and Tupina Sugaton, o kung sa aton man Facebook page. Pangitaan nyo lang sa Facebook, Action, Wilma Sugaton. Pwede ninyo din ang mapadala ang inyo sinisulat inyo mga istorya sa kabuhi. Kay mabaton ko na sa akon messenger kag ako lang. Basta ho na diri sa kahanginan. Relax lang Mabalik si Tita Wilma para sa Idol Horoscope. Pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga commercials. Ay nga mga anak mo. Masuguran gani. Di ba lang? Sa mga palanggan itong mga itong palamati, di ba? Atong sini mga kabataan subong. Mahiling mga kabataan nga mga matuto, mabuot, matinahuron. Hi, hello, gigit. I love you. Ginagitita we. Marilyn Tolosa, thank you, Gid. Rovel Pongyan. Sa mga taga-kando ni MMLSO, di ko na-gets. Sa mga taga-kando ni Negros Occidental Specialist sa Family Pongyan. Anti-Hupon family. Bao Rovel. Magsiling ka Rovel, si Action Art, ang atong sinima dumduman. Okay. Maria Teresa Ofelinia, good afternoon. Tito We. Mayong hapon, Tito We, watching live from San Gabriel, Magkabibi, Pampanga. Ton, good afternoon. Okay. Antonio Beronio. Salamat, gid sa imo. Eddie Laos, aramanda siya, Si Eddie Laos, good afternoon, Tito Wilma Tamyo ko si Nanay Isabel, nga nagasaulog sang iya kaadlawan subong ika-69th birthday na niya. Happy birthday na ni Isabel. Salamat gid Tito We. From Eddie Laos, aragi na siya as always yan nagaupod sa aton. Siling naman ni kay so on her way na. Siling ni Narwin Segmar, correct gid Tito We. Lain gid subong ang mga kabataan. So may aragi, di ba? Makarelate ka damo gid sa makarelate sini. Siling naman ni Mercy Palacios Relatos. Siling ni Mercy, good PM Tito Wilma. Tama talaga ngayon, bihira ka na magtagpo sa mga bata na marunong gumalang sa mga matatanda. Salubong mo sila para hindi kanila. Yes, kung makasalubong mo sila parang hindi kanila kilala. At sa hindi nakilala sa magulang, hindi na makakilala kung sa ginikanan kasi hindi nila tinuruan ang mga anak nila. Isa-ina sa mga balasulong. Baby Gregorio Yulo, hello, good afternoon, Tito Wilma. Thank you, good. Hello, good afternoon, Tito Dulce Hardio Pagkalinga. John Robert Saldo, mayong hapon, Tita Wilma. Thanks for the green leaves. Okay. Yvonne Buschier, then sharing. Good afternoon, Tita Wilma. Ma'am Yvonne, thank you, Ged, ha? Christine Minias Villalobos, mayong hapon, Tita. Watching live lang kami di sa may barangay Pandanon, DSB. Good afternoon. Yes, Martin Aliling, good afternoon. Araman, upod sa itong live si Tuto Philip Ken Alonso. Kamusta ka na iya tuto? Bonano man ho. Okay kami, ari lang kami dirigapon para sa imo. Ay, dahil ni Heromiano, thank you kay Froggy Vlog, Gugina, mayong hapon man sa imo kay salamat, Ged. Titawi, pag-greet ko kay Kumari ko Sally Hinulan Perunilia, ika 79 years niya nga kadlawan subong sa Barangay Bata. Salamat kay sa
Yes, salamat liwat, Tita Good PM. Ay, kay Nanay Sally Peronilla. Kadamo, saan ka sa ulo sa ila birthday subong, no? Si Nanay Isabel, si Nanay Sally ba, good afternoon, good, na? Good afternoon, Ma'am Wilma TGIF. Yes, thank God it's Friday. Stay safe always. God bless you and keep you. More power to ARB at 52. Salamat, kid. Diding alohamiento. Salamat man. O enough na nanay, relax na kamo da. Ha? Relax na. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ano nga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse,
sang banwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamati ang amon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasana. Padayon One City to Wilma sa pagpangilagad sa This Is My Life. Antes man ng itong sa ni Horoscope. Happy birthday ani sa mga nagasaulog sa ila birthday today. Happy birthday kay Mel Robles Morales. Inday Mel, happy birthday to you. Halingit sa imo sinibugos nga pamilya. Dira man sa Kabugwason sa Barangay Mansilingan, happy birthday kay Sweetie Pie. Faniega, sweet mo. Sweetie Pie, Mami Toys, happy birthday sa imo. Kag kay Nanay Isabel nga sa ulong man sa iya 79th birthday. Nanay Isabel, happy birthday. Kay Nanay Sally Peronilia. Halin man sa imo mga amiga dira sa Selin Homes, happy birthday. Sa iban paginaton nga mga kauturan nga sa ulog man sang ila kadlakawan karon nga adlaw, happy birthday and happy wedding anniversary sa mga sa ulog naman sang ila sini wedding anniversary. Oh, yes, na. Happy 51st wedding anniversary kay Sir Nanding Quadernal kay Ma'am Consolacion sa inyo nga mag-asawa is ika-51 anyos na nga pagtambi palad. O paginbulahan gid sa inyo. Good health and stay safe, kid. Horoscope na kita. Paano naman sa itong text sa ka-horoscope sa karon iya nga adlaw, Biyernes, Nobyembre 19, tuig 2021. Sa mga Scorpio, ang mga Scorpio, Oktubre 24, Nobyembre 22, ang imo ihibalo or ang imo man kaalam, dugangi pagidina. Pasanyuga pagidina. Tungod, amo ina ang makahatag sa imo sang swerte para sa mas maayo mo pagid nga buwas damlag. Mag-aabot ang mga oportunidad nga makabuligid sa imo para matuman mo kag malabot ang imo mga handom sa kabuhi. Maswati mo nga mga numero 35, Justice 7, 26, kag 42. Sugar brown is your lucky color. Sa mga Sagittarius naman ay mga Sagittarius, netaw Nobyembre 23 tubtub Disyembre 21. Yes, mga Sagittarius, inang mga gina-experiensyahan mo, ang mga gina-experiensya mo subong nga mga bagay, mayo lang kung kalipay, pero kung pag-antos kag problema, malampuwasan mo ina Sagittarian. Kinahanglan, padayunon mo lang honest ikaw sa imo man mga ginapanghambal kag sa imo panindugan. Mga maswati mo naman nga mga numero Justice 6, 22, 47 kag 31. Tangerine is your lucky color. Sa mga Capricorn naman, ang mga Capricorn, Disyembre 22, tubtub Enero 19. Yes, Capricorn, kung ano man ang ara sa imo subong, taga-iina importansya, hindi pag-ibaliwala. Ang imo integridad. Importante ina nga bagay nga hindi makitaan sa iban. Yes, Capricorn, Justice 6, 24, 47 kag 32. Shocking pink is your lucky color. Sa mga Aquarius naman, ang mga Aquarius, Enero 20, tubtub Pebrero 18. Value tradition. Amoy na makabulig sa dako sa imo para sa imo kaayuhan. Kag makakuha man atensyon ang inspirasyon nga dala sang arts sa imo kabuhi. 28:50 Justice Ace kag 10 mga masuwati mga numero mustard yellow is your lucky color. Kag sa mga Pisces naman, ay mga Pisces, Pebrero 19, tubtub Marso 20, may bag-o ikaw nga trabaho kung ano maina, break ina sa imo, pero pulupinsaron mo gid-anay, kung bala mas maayo ina sang sa imo source of income sa karon. Mga maswati mo naman nga mga numero 15, 34, 26, kag 47. Magenta red is your lucky color. Aries,
ang mga Aries Marso 21 tubtub Abril 19. Kung ano man ang nabatsyagan mo, kung ano man ang panagupnop mo, sundain na tungod amoy na maghahatag sa imo sa maayo nga break para nga maangkon mong istable nga kita sa imo kabuhi. 11-32-25 card 56 mga masuwerte mga numero. Mango orange is your lucky color. Okay, Aries, yes, insakto na ito. Kadto kita sa Taurus, ang mga Taurus no man Abril 20 to Mayo 20. Yes, Taurus. Oh, mag-review, kinahanglan gid. Kung may contract ikaw karon iyang adlaw, kinahanglan-review mo gid sang maayo. Dapat tagaan mo man aksyon ang imo sini mga plano para matagaan man kay tumanan. 58, 15, 36, kag 45, ice blue is your lucky color. Sa mga Gemini naman, ang mga Gemini, Mayo 21 tubtob, Hunyo 21. Kung ano man ang bagay nga ginpapanubli sa imo, palanggaan na Gemini. Bagay o kon propiedad ay hindi gid pagpabayi. Kung ina mapasanyo mo pagyan, makaangkon ikaw sang seguridad sa kabuhi. Maswati mo naman ng mga numero 22, 7, 53, 15. Shocking pink is your lucky color. Yes, Cancer, mga Cancer, Hunyo 23, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Pangitaa ang manggad sang palibot, no? Ang dunang manggad bala Cancer, na tagaan mo na panahon. Kag abi mo isa ka mabinuligon nga tao, amo ang halinan sang ideya na tungodera. 21, 47, 32, kag 12, mga masuwati nga numero, tangerine is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time in Pontoles 3, ay 299, 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Din ninyo si Tito Wilma sa padayon man naton nga pagpagamuyo sang Orasyo Imperata baytog si COVID-19. Orasyo Imperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtunglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang hadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom, kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo, nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong, sang sining balatian, agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna, nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang among mga pagpanikason sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntat sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy.
Hatagi sila sa ikaayos ang ila pang huna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon, ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya, sa sining mga tion, sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang amon pagulikid kag kaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon sa sining tion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi ka Hesu Kristo, imo anak, nga nagakabuhi, kag nagahari, sa paghiupod sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami, umahal nga Iloy sang Diyos. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. O mahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Amen. Salamat gid, no? Sa padayon man ninyo nga pagupod permi kay Tita Wilma sa pagpangamuyo sa orasyon para tawag sa COVID-19 kag sang aton sa 3 o'clock prayer. Pero may nabilin pa wala si Tita We nga tatlo ka zodiac sign. Ang Leo, dali na lang Tita Wilma, no? Ang Leo, Hulyo 23 to Agosto 22, abi Leo, kung ano man ang imo mga priorities, arigluha ina, na? Pakita mo ang imo pagkadisiplinado sa tanan nga bagay, kag isa pagid, kung ano man mga kinahanglanon mo bakla ina, pero kinahanglan, ang kinahanglanon kaya. Paghigugma. 58, 15, 41, 25. Sapphire Blue is your lucky color. Kag syempre, Tita Wilma, ang mga Virgo naman. Ano bala ang mga Virgo karon nga adlaw? Ang mga Virgo naman ang gusto 23 to September 23. Ang grasya naman sa ang grasya nga magkuha mo sa palibot mo, abi mo ko ano, ang maayo mo nga kabubuton. Kag malingaw ka man bala sa pagpananong-tanong Virgo. May swati mo naman yung mga numero 32, 26, kag 45, may 15 pa. Amethyst violet is your lucky color. Kag sa kadapusin na ito na zodiac sign, Libra. Ang mga Libre naman, September 24 to October 23. Yes, Libra, mangin gabay ikaw. Sa mga tao nga nag-experience sa mga pagpangluha-luha, katahap, kahadlok na. Kag ang grasya, abi mo ano, nagahulat para sa imo. Tungod sa imo maayo, nga ginapakita sa imo isig katao. 15, 32, 27, kag 55, mga maswerte mga numero. Para sa mga... Okay? Kag mga maswerte mo naman just. Ang imo naman lucky color is crimson red. Batian neto netong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope yes ada si John Serna. Salamat may na kay Mads Baya Marie kay John Paul. Hello lang sa inyo from John Robert Saldo Hingaw. Gabot sila ba? Pero sa siningabahin Tita Wilma, magapaalam kita sa itong pagpangalagad sa This Is My Life. Ang ito naman Bible verse of the day nga ibilin sa mga palanggan ito ng mga tagpanamati. Halin sa Deuteronomy chapter 6 verse 45. Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. Love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your strength. I can't say goodbye. Paalam na si Tita Wilma. So, pasensya gid,
buwas na naman, mag-off the night kita. Gani, samba nga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas. Labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Champion tipid ka, bili na sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Ang unique toothpaste may maximum fluoride protection batok sa cavities. Max